Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo sa buong tawag siya Polo Black for Men. Iyan ni siya ni Ralph Lauren. Na, ano ni siya kung simutan? Wow! No, tropical gid ni siya angay gid sa Pinas kay nga nang prutas kag mga citrus ang masimutan mo dire, labin na gid ang paho na makusog ang paho dire, no, pang tropics gid siya, no. Ang angay nga temperaturas para sa iya is between 70 degrees Fahrenheit to 90 degrees Fahrenheit o kon 21 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? Okay. Ang mga nota ya, simple lang kag linear. Wala siya top, wala siya middle, wala siya base. Isa lang ka linya sa mga nota. Anong iya mga nota? Mango, sandalwood, tangerine, patchouli, tonka bean, sage, lemon, kag wormwood. Kag hambal ko, hindi mo gid masimutan ang mga kahoy kag ang iban nga ara sa timpla nga mga nota, mas masimutan mo ang mga prutas kag ang mga citrus na, no, ang paho gid. Paw, kanami gid simutan, no, pang tropical gid siya. Nami siya magkadto ka sa beach, no, kag mag lagan-lagan ka o kon mag-upod-upod kasing imo nga mga amigo, amo ning masimutan nila si imo, angay gid, no, pang beach gid saya. Na, okay, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, pabalaan nyo lang ko sa comment section. Amo lang na, sa daso naman. Bye-bye!